Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna ang mga Pangulong dinaran sa mga balita lokal. Siyudad sang Bacolod ipaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine sumugod buwas nga adlaw o kung karon nga adlaw. Barangay Maaw sa siyudad sang Bago gindeklarar ni Mayor Yulo bilang critical zone. Sa mga balita nasyonal, Bayanihan Act 2 na talana permahana ni Presidente Duterte. Senator Marcos ginpasalamatan si Presidente Duterte sa paghatag sang absolute pardon kay Pemberton. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Setyembre 8, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang suni. Sige, good morning luwat sa aton nga mga kaaksyon sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Welcome. Kag sa aton dira nga mga Facebook followers. No? Good morning. Doors ko, debe kay maubra ko na. Bumubra. Sumatsa sa akong nag-ubra. Good morning mga kaaksyon. So, sa mga na-surprise sa panibagong recommendation, mando sa nasa ATF, hindi kayo nag-iisa. Kaya mismo mga official Action Boy na shock man sila mo. Oo, man sila. Kaya binila. Buwas pa sila may istoryahanay mong. Buwas pa sila may istoryahanay. Gali, ginano nagidyadayon niya. As in, subong nagidyadayon. Tama, pagwapas ang executive order. Si Mayor Bing. Inang pagawalaton ta Action Boy. Anyway, good morning. Anay sa aton mga ka-action nga nagaupod sa aton subong nga aga kay Rosemary Sombreno Pacquiao. Good morning. Kay Liza Joy Amoroso. Mayong aga. Sa akong tita Nagatso, birthday yan ni Subo Action Boy. Happy birthday. Kay Miss 7-Eleven, good morning. Bia Jonathan, mayong aga Action Boy, Action Dorel. Greet ko lang si Mary Joy Tantan. Gapamati, salamat kid sir ma'am. You're welcome. Sa kay, sino pa niya? Mary Joy Mendoza, good morning. Mary Jane Mendoza, good morning Action Boy and Dorel. Kay Evelyn Orbigoso de Bolgado, mayong aga. Ranilyn Capero, morning pa shout out kay Randy Capero nga gahigda samtang gapamati kay Robert Naro nga ready na mag-work pero gapamati siya anay sa inyo balita from Mansilingan. Yes, salamat. Correct. Kay Sally Di Sousa, good morning. Action Boy and Dorel, aslang ko. May jeep gabiyahe. Yara. Yes, subong adlaw kay wala pagyapon sang EO. Si Mayor Bing. Kay Dennis, Richard Tiboro, good morning Action Board kag Mommy Doors. Good morning man sa MECQ sinyo da. Regent Tan Villalon kag sa Energy Fans Club. Galaw-galaw. Yes! Energy. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, good morning Sir Boy, kag Action Board, keep safe everyone. God bless us all. Kay Michael Joseph Hilado,
Good morning mga ka-aksyon. Action boy kag Miss Pretty Dorel makasulubo. Nga ibalik naman ta sa MACQ. Sige lang para man sa aton tanan. Correct. Si Antonia Romo Santillan, laktawan mo. Sige, go. Okay, sige. Kay Marisa Araque Lopez, good morning. Kay Alex Fuentes, may aga sa inyo ni Action Sir Boy. Kay Action Miss Dor, happy Tuesday sa inyo. Be safe. Yes, thank you. Kay Tiguelo Baby G, good morning, watching from Saudi Arabia. Pa shout out family Montaño, kaga Tiguelo sa syudad sang Sagay. Good morning. Good morning man sa kay Eileen Treyes Legaspino dira sa may Porok Villa Lourdes sa may barangay Panukoy. Kagay migo naton Roberto One Gallo. Good morning man sa imo dira. Good evening siguro sa ila pero good morning no diri sa aton. Correct. Kay Margie Gion, good morning. Kay Dennis Richard Ibarra, mamaya grabe, gid-tulok na Mami Dorsimo, pagambal mo buwas. Na-shook lang gamaya. Kaya Valentin Sagal Artikulo. Good morning. Kay Remedios Makilan, may aga. Kay Irene, kay Tita Elsie Hulingan. None. Ay no ni man. Sa MCQ, guro. Okay lang na, Tita Els. Go lang ng go. Go lang ng go sa live. Gaya lang kami di chocolate. Standby na kita ha sa aton nga mga balita lokal. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:11. Sa detalye na sang mga balita lokal. Ginpaidalom sang National Task Force Against COVID-19 sa Modified Enhanced Community Quarantine o MSCQ ang siyudad sa Bacolod umpisa karon ngadlaw September 8 tubtob September 30. Sa Resolution number 69-A Series of 2020 napitsahan September 7, 2020 kag permado ni IATF Co-Chairman Cabinet Secretary Carlo Nograles, ginaprubahan sang IATF ang rekomendasyon sang National Chief Implementer of the Philippines nga ipaidalom sa MECQ ang siyudad sa Bacolod kag Lanao del Sur bangod sa padayon nga pagsaka sa kaso sang COVID-19. Una diri sa public address ni Presidente Rodrigo Duterte kaupod sa mga cabinet secretaries, ginbuksan ni Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. ang nasambit nga rekomendasyon kang ginhimo nga konsultasyon kay Bacolod City Mayor Evilio Lunar Diaz sa tuyo nga matutukan ang nagasaka pa nga kaso sang virus sa syudad. Gintungan naman ni DOH Secretary Francisco Duque III nga base sa record sang ahensya, ang syudad sa Bacolod naka-record sang 462 ka kaso sa sulod lamang sang 4 ka adlaw kag kun ini ang tungaon, ang syudad nag-average sa masobra 1 ka kaso sa kada adlaw. Tungod sa nimo, basko nga ginarekomendar man sa DOH ang pagpaidalom sa Bacolod sa MECQ. Mismo ang mga opisyal sa syudad sa Bacolod nakibot sa gulpi nga pagpagwa sang desisyon sa National Task Force Against COVID-19 nga nagapaidalom sa syudad sa Bacolod sa Modified Enhanced Community Quarantine o kon MECQ. Sa interview sa Action Night Patrol, ginpahayag ni Bacolod City Administrator M. Ang kung wala gilayon makapreparar ang city officials sa nasambit nga desisyon matapos nga ila ginhangop nga proposal pa lamang ang pagpaidalom sa ECQ sa syudad. Ginapaabot naman nga magpagwa sa executive order si Bacolod City Mayor Evilio Lunar anggot sa panibago nga quarantine level. Samtang isa sa ginalantaw ni Ang sa madasig resisyon sa task force, among tuyo ang gilayon niya makontrol ang transmission sang virus labi pang ang syudad nagpatigayon sang mass testing, kaupod man ang syudad sang Talisay, Silay kag Banwa sang Mursya. Samtang gindeklarar ni Bago City Mayor Nicolas Yulo nga critical zone ang barangay Maaw sa siyudad ng Bago. Ang deklarasyon ang inasaad sa Executive Order number 57 ng alkalde sa din ipaidalom sa Enhanced Community Quarantine ang barangay bilang pagsunod sa IATF MEID Memorandum Circular 2 Series of 2020.
Ang ECQ mag-aumpisa alas 12:01 sang kagaon karon kung kaina September 8 kag magalawig tudto alas 11:59 sa September 22 magluwas kon kakasun o kon palawigon. Ang liquor ban ipatuman sa bilog nga barangay sa sulod sang 14 kaadlaw. Kag sa dugang nga balita lokal, gindulong na sa quarantine facility ang dugang pangawalo ka mga persona gikan sa barangay 9 siyudad sang Bacolod matapos nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Kapitan Ronnie Serrano, nagpositibo sa COVID-19 swab test. Ang 8 sa 14 ka persona ginapatihan may direkta nga kontak sa 62 anyos nga babae nga City Hall employee kag napatay nagligad nga semana. Sa 8 lima diri mga babae nagaedad sa 65, 47, 57, 31 kag 37 anyos. Samtang malalaki nagaedad naman sa 40, 15 kag 8 ka tuig. Sa kabilugan may 11 na ang COVID-19 positive cases ang nalista sa amo nga barangay. Nagapanawagan sa karon si Serrano sa pumuluyo sang barangay 9 nga likawan magwa sa ilatag sa kamapulian kung hindi man importante agud malikaw sa local transmission tugas sang COVID-19. Samtang nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka police staff sergeant sang Talisay PNP. Sunod kay Police Major Jigger Jimeno, ang hepe sa among talatapan, posible nga nakuha sini ang kagaw sa public market ni dira siya na-assign. Dunga pa ni Jimeno, yara naman sa maayo nga kaimtangan ng pasyente sa quarantine facility, kag wala ini makapauli o kung makabalik sa estasyon sang pulis, umpisa gin swab test sa September 2 kang nagwa ang resulta sang September 3. May 4 na kamiyembro sang NOCPO ang positibo kag 2 sa ila ang naka-recover na. Samtang ginkalipay naman ni Hemino nga wala sang may nagpositibo sa kapulisan kay iban pang empleyado sang Talisay PNP sang ini ang nagpartisipar man sa one-time big time mass swab testing tialikdan nga Agosto 30 kag 31. Nagpaamtang man sang border control ang Negros Occidental Police Provincial Office sa Konokpo sa 3 ka syudad kay isa ka banwa kaiping sang Bacolod. Suno kay Police Lieutenant Milva Silva, Nokpo Assistant Public Information Officer, ini ang nakita sa border sang Silay, Talisay Bacolod, Bago Bacolod kag Murcia Bacolod. Dugang ni Silva ini ang augmentation sang Nokpo agud mas hugot ang pagpatuman sang health protocol batok sa coronavirus disease ug COVID-19. Naghingyo ang kapulisan sang kooperasyon sa publiko agud mapadasig nga madula ang among virus. Naibaluan Setyembre 6 tubtob 19 hugot ni ginapatuman ang home quarantine pass sa Bacolod. Samtang 4 ka opisyal sa Bacolod City Police Office ang nagpaidalom sa mandatory schooling para sa masunod nila nga promotion. Bangod sini may 4 man ka bag-o nga opisyal ang temporaryo magaserve nga office in charge sa ila ginhalinan nga posisyon. Si Police Lieutenant Junito Pastrana kag Police Lieutenant Rondel Tapang ang napaidalom sa Officer Basic Course. Samtang si Police Captain Elmer Bonilla kag Police Captain John Christopher Masangkay ang napaidalom naman sa Public Safety Officer Advanced Course. 6 kabulan ang mandatory schooling ni Bonilla, Masangkay, Pastrana kag Tapang. Nagbulos kay Pastrana bilang officer in charge sa Police Station 9 si Police Lieutenant Gilbert Batiles. Police Lieutenant Danny Lauron nagbulos naman kay Bonilla. Police Lieutenant Melchor Tolentino ang nagbulos kay Masangkay. Kag si Police Executive Master Sergeant Jerry Gorosita nagbulos kay Tapang. Sunod kay Bacolod City Police Office Deputy City Director for Operations Lieutenant Colonel Lester Riada, magadepende sa Police Regional Office 6 ang pagbalik sang 4 matapos sang 6 kabulan nga mandatory schooling. Nagpaandam ang mga kapulisan sa publiko nga likawan ang pag-post sa mga aktibidad nga nagalapas sa health protocol nga ginap-implementar sa gobyerno. Sunod kay BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico, mas maayo nga mag-post sa mga social media accounts sa mga mensahe nga makabulig sa publiko agud masulbar ang problema sa pandemya kag likawan ang mag-post nga supak sa mando sa gobyerno. Pagpahayag ni Pico, nagasugod na sa pag-monitor ang mga kapulisan sa mga social media post. Ipadala sa Philippine National Police o PNP Crime Laboratory ang mga social media post nga may angot sa mga aktibidad nga nagalapas sa mando sa gobyerno para sa nagakaigo nga investigasyon. Nagahinyo man si Pico sang bulig sang netizens pinaagi sa pagpadala sang mensahe o kon screenshot sa mga official social media accounts sang BCPO. Pagatutukan naman sa Philippine National Police Anti-Crime Cyber Unit o Anti-Cybercrime Unit sang NOCPO ang mando sang National Headquarters nga pag-post sa social media sang mga mass gathering. Sunod kay Police Lieutenant Wilma Silva, ang NOCPO Assistant Public Information Officer,
Baga imbestigahan ang mga litrato kung ano nga mga pagtipon-tipon ang ginhimo sa nag-post. Bisan throwback pa ang litrato kung video, imbestigahan sa gihapon ini. Pwede man makahatag ang pumuluyo sa kapulisan kung may nabaluan sila nga pagtilipon kang nagalapas sa health protocol. Duga pa ni Silva, mahimo nga panaugan sa penalidad kung napamatudan nga may mass gathering sa piyak nga gidalian sini nga panahon sang pandemya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:19. Bayanihan Act 2 na talana permahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Samtang Senator Marcos ginpasalamatan si Presidente Duterte sa paghatag sang absolute pardon kay Pemberton. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Alright, sa aton dira liwat nga mga Facebook followers, no, unahong lang nila sa akon na aksyon doso, okay? See you na lang danay mo. Julian Julaso Horbina. Kibasi mapanos, bro. Kibasi mapanos. Good morning, man. Sa kay Kapitan Leopoldo Babak Duran Jr. Good morning. Susan Jaime Allen, Ramona Villanueva, dira sa barangay Central Maaw, con Don Jorge Araneta. Ma'am Ramona Villanueva, good morning. M. Saboso, mayong agaman. Si kaysa Susan Jaime Allen, gili sa Houston, Texas. Good morning ko Miss Beautiful Dorel. Please greet my mother-in-law, Virginia Allen of Purok, Masagana, Barangay Alihis, on her 74th birthday today. Happy birthday kay Nanay Virginia Allen sang Purok, Masagana, Barangay Alihis. From Susan, Glenn, Gabriel, kag Daniel sang Houston, Texas. Kita mo lang. Happy birthday, Nanay Virginia, to Action Boy, no? Ika-74 niyang kadlawan subong adlaw. Correct. Kaya may greet man ko, Action Boy, may birthday man subong. Kaya PO1 Alejandro B. Rivera, birthday niya, Action Boy, asawa ni siya ni, bana ni siya ni ng April Talaman, dra sa may barangay Carabalan. Okay. Happy birthday, Happy PO1 birthday. Alejandro Rivera. Kag sa aton yung mga ka-action, reaction boy, nga nag-upod sa aton, din tato gari kagina, pinaka-last, Irene Balamong, Tita Elsie, Christopher Masmela, kay Diana Perez, good morning, Hani Sagal, kay Ronnie Sidayon Gordon, mayong agaman, Cesay Salmingo, pa-shout out sa iya kuno papa, nga si Danilo, nga permigid ka pamati sa aton action boy. Salamat, kay Lady Jonna de la Cruz, good morning, action boy, and Miss Dorel, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Tamyo ko nanay Nilita kag tatay Pito Alit kag sabana niya nga si Jerry Alit sang barangay Bantayan, Kabankalan City, action boy. Si magli si Coach Mike, coach ko na siyang una sa pound for pound, action boy. Nagapamati man siya kag happy 18th birthday ko na siya cousin nga si Rochelle Confessor. Happy birthday, Rochelle! The birthday debutant. Yes, subong adlaw, action boy. Kay Flora del Claro, good morning man. Joe Nagion. Kay Pinky Teruel, a blessed morning, action boy, and action doll still watching from Barangay Villamonte. Keep safe. God bless. Thank you. Thank you man. Kay Rodney Carion, good AM action. Aslang ko, wala gid subong biyahe, transportation, nga de pasahe. Salamat. Sabat. Sige pa biyahe kay wala pa executive order. Wala pa executive order nga magwa. Gusto mo nga sige pa biyahe. Yes. Kung magwa karon mga oras na, alas 7, di ba sila sutsuhoy na biyahe? Dito magwa ako na. Magwa na. Ginagaw na. Gulpi nga ginideclare kita under sa MSQ. Yan man. Mismo kay mga opisyal sang syudad na kibot. Ikaw naman, action boy, basa man da. Ang tiyala ko sa ako niyo, kung magsulod, kadula ang mga preview. Basta di kay go, naguro. Tiyarin ako diyaw, ako na diyaw. Lapo, ka na 83 lang tanay wa. Kay Meg Season, good morning. Good morning man kay, I don't know, Japanese, siguro pagsulat niya sa iyang ngalan. Watching from Kingdom. Kingdom. So, di review Diba si... Alang sa, kuha na sa ganing gampang sa una ng Kingdom, ng daw, tingga yung high blow. Bainam da, basta siya sa Kingdom. Wait, takam kung di niya Kingdom, action boy. Pero basta Saudi Arabia. Kay Arnel Deles, good morning man. Monitor lang, Police Station 6. Correct. Police Station 6. Si
Richard Nicor, mayong aga. Kay Meg Season, patamyaw man ko, no? Kay Nossi Balasi. Bado kanta man ni Action Boy. No. Good morning man. Kay Armando Espartero, good morning. Ano ni? Ngapit anay. Sige, salamat. Rockney Malinaw, good morning. Kay Cory Vidaha. Thank you so much sa may Kuwait, Action Boy. Everyday, ginibala. Kay Maddie Sam. Hello sa family ko sa Victoria's Family Diaz. Sa kay Rosie Kagriki. God bless. Mila Carmona, good morning. Kay Nora Badiles, Rodora Abukin, mayong aga from Bata. Siledonia Santillan, sa Mila Carlota City naman. Kay si Arot Nev Ventura ni Action Boy. Good morning. Romina Membela. Itabihon ko lang ni happy birthday ang treasurer blasang Barangay 1 nga si Sylvia Tanilon kag sa BHW nila nga si Elmi Herongay. Happy birthday karon nga adlaw Yes, sa Barangay 1 Sinubaan. Kadamo sang birthday, no? Kay September 8 mo. Gani, birthday man sang duwa ka tita. Dumanay ni sila mong titahan na Tita Bibing. Kag birthday man ni Mama Mary. Subong. Kuro, September 8. Ano na yang December 8 kaniya? December 8 ya daw Immaculate? Immaculate Conception. Assumption bala Immaculate. Daw basta muna ni Patko check ko lang karon. Ang panamyaw gali ni halin kay gagawad Melchor King Rombines sang Hinuwa Barangay 1 Hinubaan. Sige. Antonieta Yap, good morning man. Kaya Richard Nicor, Action Boy, ara man siya. Virginia Ortizo, si Dene Aroza, ara man siya, gapamati. Raymond Gab, good morning, gapamati. Sa Mandaluyong naman sila, Action Boy. Correct. Kaya, greet niya lang ko ng Gabayoyo family sa Barangay Singkang Airport. Raymond Gabayo, nagtamyaw Si Jola Garcia, dira sa may Gimaras, good morning ano kay Tatay Dimet, kag kay Tatay Pulding. Sang Kawayan. Sige. Action Boy, dito na sila isa-isa. Karon naman sa alas 7, Sarap Action naman, Boy. Kaya kulang kita sa time. Thank you, mga ka-action. Standby na sa aton mga balita nasyonal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. By the way, sa aton dira nga nag-monitor bala sa kwan sa Radio. on air, sa radio, may mga dutay kita nga technical problems no sa aton nga transmitter, that's why hindi kami batian on air. Pero padayon ang aton nga Facebook live, no? Yes. Damo nga pamangkot bala nga ako no nga hindi batian on air. May dutay kita nga technical problems, pero padayon kita diri sa aton nga Facebook live. So, Subo Action Boy, mabatian kita through Facebook Live. Sa radio, wala lang anay. Sa aton mga balita nasyonal, ginapaabot nga permahan sa madaling nga panahon ni Presidente Rodrigo Duterte ang Bayanihan Act 2 nga nagahatag sang 165 bilyon pesos nga COVID-19 relief package. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, nagakonsulta ang palasyo sa mga ahensya angon sa kaundan sa ginaduso nga Bayanihan 2 nga ginendorso ni Duterte sa Kongreso sa nangligad nga Hulyo. Duwa pa ni Roque, target nga mapermahan ang proposed bill sa karon nga semana o kung sa masunod nga semana. Una na gin-ratify sa Senado kag Kongreso ang Bayanihan 2 sang tinalikdan nga bulan. Sa idalom sang hagna, 50 bilyon pesos ang makadto sa government financial institutions para sa paghatag sang soft loans sa mga sektor nga naapektuhan sang COVID-19. Maghatag man ang gobyerno sang 5,000 to 8,000 pesos para sa mga low-income households sa mga lugar nga ginpaidalom sa granular lockdown para sa mga nagbalik nga OFWs kag displaced workers. Ang Kongreso nagpainman isang 13.5 bilyon pesos para sa health-related responses. Nalakip man sa proposal ang 4 bilyon pesos para sa tourism industry kag 3 bilyon pesos para sa cash for work programs kag iban pa. Ginhatagan ni Presidente Rodrigo Duterte sang absolute pardon ang US Marine nga ginpamatbatan sa kaso may kantanan sa pagpatay sa Filipino transgender woman sa 2014. Ginanunsyo sa Twitter ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. ang nasambit nga desisyon sa Presidente para kay Lance Corporal Joseph Scott Pemberton. Si Pemberton nga ginpamatbatan sa Desyembre 2015 sang 60 na pulo ka tuig nga pagkapreso sa kaso nga homicide sa pagpatay kay Jennifer Laude ang gindeklarar nga eligible nga makagwa sa presuhan sa kote sa Olongapo.
Samtang ginkumpirmar ni Justice Secretary Menardo Guevara nga ginkonsulta siya ni Presidente Rodrigo Duterte antes ang desisyon nga paghatag kay Joseph Scott Pemberton sang absolute pardon. Suno kay Guevara, ang pardon isa ni ka act of grace sa bahin sang presidente sa din pwede niya inimahimo sa anuman nga ka oras sa idalom sang sa anuman nga sirkumstansya. Ang paghatag sang absolute pardon nagwa kasunod nga public prosecutors ang naghanda na sa pag-upod sa pamilya Laude sa pagkontra sa desisyon sang korte sa temprano pag-release ni Pemberton sa idalom sang good conduct time allowance ukon GCTA. Pasalamatan naman ni Senator Amy Marcos si Presidente Rodrigo Duterte sa paghatag sang absolute pardon sa US Marine nga gin-convict sa pagpatay sa transgender woman sa 2014 kag ginpahayag nga nagapakita lamang ang relasyon sa Pilipinas kag Estados Unidos ang madalom kag very cordial. Suno kaya Marcos, si Pemberton nagkadto sa Pilipinas para sa tradisyonal nga friendly military exercises sa pangmasubo tungod iniyang natabo sa diin na patay ni Pemberton ang 26 anyos nga si Jennifer Laude. Nagpaidalom sa self-isolation si Presidential Spokesman Harry Roque matapos ng iya security aid ang nagpositibo sa COVID-19. Ginanunsyo ni Roque ang development kadungan sa iya regular press briefing kahapon nga adlaw Lunes. Suno kay Roque, nagpositibo ang iya isa ka security detail apang siya wala naman sang sintomas ng inbatyag. Una sadto nga nag-self-quarantine si Roque matapos nga nagpositibo si Interior Secretary Eduardo Año nga iya nakaupod sa pagsapol kay Presidente Rodrigo Duterte sa siyudad sa Davao sadto Agosto 10. Si Año ang naka-recover na sa COVID-19. Nagpasalamat si Presidente Rodrigo Duterte kay Japanese Prime Minister Shinzo Abe sa defense kag security capabilities na ginbulig para sa Pilipinas. Sunod sa Office of the Presidential Assistant on Foreign Affairs, nagpasalamat ang presidente sa promisa ni Abe nga ang Japan maghahatag sang 1 trillion yen bilang total aid halin tuig 2017 tubtob 2022 na ginhatag para sa flagship projects sang gobyerno. Ang pagistoryahanay sang duha naglawig sang 25 minutos sa diin. Ginpahayag man ni Duterte ang ginapaabot sini nga madasig nga recovery sang Prime Minister. Sa nabaluan si Abe ang nag-resign bilang Prime Minister bangod sa problema sa ikaayong lawas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:31. Inyo ginpamatian na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.